Nagpatukod ang Iloilo City Government sa Task Force Sunset Boulevard nga magatuto kag magabantay sa Sunset Boulevard epektibo kahapon nga adlaw, Pebrero 5, 2025, pinaagi sa ginpagawang Executive Order No. 16 ni Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. Pamunuan ni Public Order and Safety Management Office Head Oldarco Garbanzos ang among task force. Samtang kaupod man sang POSMO ang Traffic and Transportation Management Office, General Service Office, Office of the City Environment and Natural Resources Office, Liga ng mga Barangay, City Disaster Risk Reduction Management Office kung CDRRMO, Iloilo City Police Office, Office of the Barangay Affairs, Land Transportation Office, Region 6. Nakasaad sa among ordinansa ang pagdumili sa pag-inom, anti-littering, curfew for minors, reserved parkings. Report nagikan sa Iloilo City inis K5, Jenny Kauyon para sa kampyon na balita sa Serbisyo Publiko ng Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.